Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time las 4:49. Sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki at tagpalamati sa tabok sa kadagatan Islas ng Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa kuto malabutan sa aton broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation Petsa Size. Sabado naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siring nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Mga balita nga inyo babasahan sa pandaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Katimbang sa aton sining nga pagpangalagad man karon nga hapon, ang aton sining nga Patrol 1 Bravado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa aton probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, bantayan kagimulsuhan. Amat-amat nga pagtakop sang kasisidmon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is? Ara si Action Zel Minardo. Nga mga responder back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Sabado naton sining nga pagpangalagad opdan kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Upod sa mga taga TUP Talisay. Padayon sa ilang nga OGT. Para man ang mga taga UNOR, Mascom Department. Part man sa ila sini nga OGT. Manaya-naya ang lakas sa panahon karon nga hapon. Daw wala naka-show up si ulan. Pero ang galom sa kalangitan, makitaan may paglapta-lapta. May pagtipon-tipon. Kasi bala karon sa gabi, bundakon. Kada gabi, ito ka ulan gisaya, no? Kung di pa bala kong gabi nga inong pauli ko, sign off diri sa Action Radio, ay, amumantana ang pagbalbalya. Amo na sa luyag magwa subong hapon, dalagid payong. Para safety ang pagpauli, hindi mabasa. Mabasa lang ang bilog nga lawas, ayaw lang ang dila. Basi kung hindi ka makapanabor, kag masalaan nga COVID. Kamusta nga aton nga mga suki at tagpalamati sa kabugusan sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod? So manaya-naya subong isura sang iban kay bago lang matapos makapamahaw.
Abot si Papang Nixon kag si Mamang Zil kung naka pamahaw na sang mainit-init nga sabaw. Nagaplano sa nga duwa kay na nga mapainit-init kuno ka makahigop sang sabaw. Alin kami to kay na temprano pa sa by bus operation sa may Kabugwason ba to mo? Barangay Mansilingan. Tiklo gini Police Captain Elmer Monilla ang ila subject sa by bus operation ay naluoy makobla sa sospitsado kaya nadiskubrihan namo ni Papang Nixon kag ni Axon Zel nga may bata siya nga lalaki isa kabilog 9 months old pa lang. Ang lalaki do manog lakat panitani kuno sa October sa Korea. Ini nga bulan sang Agosto kung Septembre daw dito na sana isaylo sa Cebu. Ay ano man abi kay may pagkaritubado man klase tawo. Kinasaway na sang asawa yang nga untaton ang bisyo sa paggamit kapag baliga sang Cebu. O ginapalusot ya lang sa piyak yang adlunggan ang iloy way managkulang sa pagpainchindi sa pagsaway sa bata nga untatan ang bisyo ginaparapos man sa piya kadulungan. Ang mga utod nga babae nagasiling man sa magulang nga lalaki untatan na nato ang imo bisyo nga higaw kag baligya hindi man mamati ti man kag mirisi. Ti siya kitang subject sang by bus operation ni Police Captain Elmer Monilla at tiklo gid siya mga 81,000 pesos nga bilis ang sabo na recover sa iya. Pinamangkot ko sa siling ko gagamit ka nya oo sir kudugay ka nagabaligya nya bag-o lang sir. Ginarikisa sa sang pulis ara man ang kagawad sa barangay Mansilingan ang purok president. Pulo pamangkot ko sa uli ang iyang manghod nga babae nagakugos ang bata yang lalaking siyam kabulan. Tisiling ko ho ang bata mo ho lalaki sumabat ang manghod nga babae nga papas boy pa ni sir di ni magtulog kung wala si papaya dito gisa natandog sa ginambal ko nga way ka maluoy sa bata mo niyo ho ay nagtulo ang mantika yatana. Siguro na batsagan niya nga matiner-tiner sa prisuhan malawig-lawig hindi yan na mahakos-hakos hindi yan na makugos kang makatupad ang bata yan nga bugto nga lalaki kundi tiri siya hibi siya sining ko na way magkulang ang asawa mo ang mga utod mo nanay mo waay gin magkulang sa imo sa pagsaway galing kati ikaw may pagka-ritubado resulta kuha mo ang premyo. Pinamalang ko mas nanay mauto dyan sa waya ras tubangan ko mo ningko iya man na gusto na sigurado ko na ikaw ay ka na nagkulang sa iya sa pagsaway ahay ang tigulang kasabat mo sa akon puno gatululo mo na mantika sa iya sininga mata niya mo gani ito damo pa na plano ko nga katuon ko sa Cebu kaysa Oktubre manuglakat na ginsaway ko man no makaindi gid mamati mo ate siling ko nay way ka na dasala kung may dapat basulon ikaw galingon yang basulon niya kay nga ikaw nga nanay way ka gid magsala kag wala kagid way kagidya nagkulang sa pagsaway sa iya sang iya bisyo. Tanglo-tanglo ng mata ang kwan ang ulo sa nanay sa ako. Sa uli sang gindalan ang bata. Napusasa na. Way
pagkagwa sa pertahan, ginhakos yang bata ya, kag maghilibion. Nagatululo ang luha, nga nakapusas ang bata ya, nga nagapagwa sa ilabalay. Mabatsyagan mo bala ang baratsagon sa isa kaginikanan, sa isa kananay. Nakabalogid ko si ang nanay to sang suspek, hindi gidya gusto nga maamo ng bata ya, kalikiti mo na siling ko liwaton ko, may mga kabataan nga ritubado sa lawayon. Pinasaway mo pa do ikaw pa yung malain. Itong nanay sang suspek to sa kabugwason, siling ko na hindi mo yung pagpasulon, kagalingon mo. Nag-amo na siya, nadakpan siya, mapriso siya. Kung may dapat masulon, iya kagalingon. Ikaw nga iloy, ang mga uto dya, asawa ya, huwag nagkulang sa pagsaway sa iya. Anong bakit amo gana yung direksyon niya? Gusto ya na, di karon anak na, huwag agad premyo ya. Tinabalang ko sa, di ka magiman guro magtinar sa prisuhan na, kabay pa silingko. Pero silingko, kung wa ka na gani sa prisuhan, bag-uhon mo na ang imo batasan. Bayaan mo ang imo bisyo. Ati tango-tango man sa sakon. Tigabay pa nga nagduluto sa pabinsaron niyang hambal ko nga siling ko, once ka makagawa ka na, bag-uhon mo na ang imo nga pagkatawo. Bayaan mo ang malain nga bisyo, ang paggamit kag pagbaligya sang shabu. Takos kag dumdumon mo, kag dapat mo nga asikasuhon o makagwa kagiman sa prisuhan, mapadako sang husto ang bata mo. Ay nagtulo pagid ang luha sang amay nga nakapusas. Muna siling ko bala, way gaya sang kayuhan nga madulot ang paggamit kag pagbaligya sang shabu. Pero galing siling ko, may mga tao gidya nga nanamitan maghigop, nanamitan magbaligya. Galupad siya mo, dasig kwarta mo, konsabo ang negosyo. Dugay-dugay na wagpon sa akon si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang mapisan nga Deputy Police Chief ng Station Number 2. Nya sir, may hapon, lingkod tayo ni sir. Nya may baybas pa kami din sa Purok Sigay sa Barangay Doso. Nya sir, sino yung imong reporter? Lingkod ari si Zel Minardo Gani kaya ari pa kami sa Kabugwason. Nya sige sir, mundat lang kami di Ari man kami sa Barangay Dos Purok Sigay, kamay baybas man kami. Siling ko na una-una lang si Captain Bonilla. Ay, puertiho. Ala, tuduhin nyo, higop. Tuduhin nyo, baligya. Kay ang polista, bisan kapoy na hindi man maguntat sa pagpanakop. Ayos! Ano mga bola-balita nga bantayan nyo dugay-dugay report gikan sa aton siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang update report karon gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office tagsa kasabado. Dalo ni na nga report ni Action de Raboso. Siya anay temporaryo nga nagbulo sa trono ni Action Alvin Graba. Pero try ko kung signal karon kado may lubong to sa blaw makadto sa patay. Sige lang check tara karon signal ni Action de Raboso kung available sa karon. Bantayan man ang balita gikan sa New Government Center daron ni Action Artay Hupon. Duga nga mga personal para sa declogging team ginahingyo sang CDRRMO pagpanghawan sa mga waterways sa palibot sang syudad naga padayon. Dapat lang kay tig-ululan ang mga imbornalda, ang mga drainage system ta limpyuhan tama naman. Kaya kung damo kapul, damo basura, hindi kagiho ang tubig, awas sa dalan, resulta baha.
Kung anong paninlo sa syudad, amo man ang lapta basura sa iban. Walang pakialam. Ang mga dungulis mo, mga tig-bagul. Ang bailan mo pa do, ikaw pang malain. Pilanagid ka bisis ang balan, kang basura, tipuna. Kundo init ulo mo, isulod sa bulsa. Kung hindi masulod sa bulsa, abi, usapa. Ang basura, bao. Ang basura, ibutang sa basurahan. Kung hindi mabutang sa basurahan, ibutang sa bulsa. Kung hindi kaigo sa bulsa, usapa. Ay, oo. Damo kaya mga basura nga naga bara sa aton nga mga imbornal, sa aton nga mga drainage. Hindi ma-insindihan. Ano mga bulo-balita sa palibot-libot sa aton pungso sa Pilipinas? Isolation sang unang monkeypox case sa Pilipinas magatapos subong adlaw Sabado. Nabay pa nga nangin maayong resulta. 3 ka mga coastal areas sa Visayas kag Mindanao nagpositibo na sa red tide suno sa B4. Oy, sa mga utod naton nga mga hilig magkaon lang mga shells, litog, tahong, green shell, ano pa da. Medyo extra halong ha. Tungod sining red tide. Department of Budget and Management o kon DBM magapangita ini sang paagi para mapunduhan ang 1,000 o kung mapunduhan sang 1,000 pesos nga social pension ang mga indigent nga mga senior citizens. Ang maka-identify sini siguro no less than ang kwan ang aton nga DSWD. I-identify nyo gid sa gusto ang mga pigado sa pinakapigado nga mga senior citizens ha. Ang may dawa-dawa kado kasarang di dala ninyo patagain ha. Di lang tanay makonsentrate sa mga pigado kag pinakapigado nga senior citizens. Damo malam di nga pigado gid sa Negros kag Bacolod. Tuod-tuod lang. Labi na gid ang wala balasang pensyon nan. Damo kita nga mga senior citizens nga may mga pensyon kag may mga allotment kag napabot sa kabataan nila abroad. Pero damo kita senior citizens nga pigado nga wala pensyon nga kung tanay gasalig man sa gobyerno. Amo na ang dapat gid nga tokibon sang mga taga DSWD o kung DSSD kung sila gid man ang atagan sang poder nga managtag sang 1,000 pesos nga social pension, palihog ko, i-identify nyo gid. Wala pinilian ang pinagid kapigado nga senior citizens. Ang mugid ang tagaan nyo sang 1,000 ka pesos. Kay iban may mga maintenance pa na mo. Bulong nila sa baratian nila, tiyawat pa na. Ang pag-import sang kalamay ginaduso sang Department of Agriculture. Hindi lalo yung mag-import na kalamay. Ari buligib lang aton nga mga mangunguma ho. Ang mga small planters na bala. Tapos i-upgrade naman ng aton nga mga sentrales bala. Para ang production sa kalamay magdamo man kag mangin maayo man ang quality. Di bala? Kung gina-level up ta kag gina-obra ta kag ginakaayo ta maayo ang aton nga mga sentrales. Ang tuyo man na sinang mangin maayo ang production kag mangin maayo man ang kalamay tabla. E damo man di subong sentrales ka daw simpo gira pa mong dapat i-level up na sila. Parang ang production sa kalamay ang gwa baskog man blahaw. Ang diferensya ko sa aton sa gobyerno kay kung magkulang to tayong import.
kilo sa kalamay subong tagsina mo. Sobra sina subong. Depende sa quality. Class A, Class B, Class C man mo. Ang raw sugar subong kahulamboy man 80 pila. Ay grabe subong. Iban nga mga utod naton nga naganegosyo gamit ang kalamay. Gabuhi masasang ila nga production. Kung pagustuhan lang kung kisa, ti maperde mas lae. Mo nang problema gisa tanan, ay oo. Labi ka magluto ka barbecue, abaw. Ang barbecue subong purti makamahal. Ang ilang isa ka salay, isa ka tuhog bla, 3 ka saging, uy, tag 20 man bla. Kaya rason nila, mahal man ang kalamay mo, mahal man ang mantika. Okay, kamay mo, kaya tanan, mahal agad man mong, hindi ka na matingala. So, pilihan nyo man ang saging, hindi kusog ay. Pantay, nakabakal ko pala saging, namiyan ko magkaon mula sang kwan, sang init pa nga kwan, init pa nga barbecue nga saging. One time nakalabay ko pala sa may downtown daw, nakabakal gid ko. Ay, kuhan gid mong bagong luto gid bla. Yang kalamay ka pilit-pilit gid. Ahay, igok usapon. Dawag gid na sabor ang saging bla. May sabor kiti may siyempre may kuhan, may kalamay. Kuno bla hindi bagay ma-feel ang ginakaon mo saging. Gakaon ka lang algodon, kaya ahay, ang saging naluto sa kalburo. Oy labot kag ginuto sa kalburo, ang saging linghod pa. Bakal magamo saging nga may unod kag lagko ay kay bisa mag 3.20 pa. Ang tao nga magkaon daw hindi man bala maginulso law. Ang iban nga gabaligya sang saging, hindi ka tanan ha. Wata ka generalize ha, kabaligya saging bala nga barbecue. Ay lang nga saging ko saya bulutanog. Inablang naluto tuod pero kwan inang alang-alang nga pagkaluto bla ginluto lang sa kwan sa kalburo tapos kwa gidyang saging bala mo gidyang saging ya lang-alang pa ya gitapas na guro bla lang-alang la tapos ginkargahan lang ka kalburo ay kalain tana magkaon ka sang saging naluto sa kalburo linghod nga saging hindi pa blagula nga saging linghod nga saging kuan pa nila, paluto pa nila gamit ang kalburo. Pati way gidya datsoy Manala kay may kalamay, dala las tamis. Nakama mga negosyante, mabla, hindi ba ko mangin oportunista ay? Bakal makabusagi sa gusto kay iban nga mga customer. Wala naman nagaayo sa inyo nga baligya kung natanaw nila nga dlagko kag maunod. Kung ang saging blang shadow kanipis, linghod na, ginluto pa sa kalburo, sili mo, bagna sa kagli kay nami nga mga saging ya, magtapas ka mo, magbaligya ka mo, nabalang may nalutuan na isa, duha, nan, amo na pagtapas, magkakiti sa bukid, pigado man mo. Kung pwede na malang matapas, tapos na nila kay baligya. Nami yabla ng gulang gidya sa kayo, naduga itom-itom sa kagulang bla, tapos may nalutuan na, muna namin tapson. Sa una damo kami sa una saging. Muna yung ako niya nga ginabantayan. Hindi ko na yung magtapas saging kung hindi siya malutuan. Believe me. Bisa na nun sa kagulang. Palutuan ko kaya siya isa-dua. Amo na tayo pagtapas ko. Malakay ko magtapas ang saging mga gulang nga may luto na. Igo mo lang tawon. Ahay, ingkaon mga kulunatnit. Sang kabog. Ay, mahuya ta. Sige, Action Radio Philippines Standard Time alas 5:12 na. Check tayo ito sa ring Patrol 1 Bravado Patrol. Check tayo si Action Zen Minardo. Lantarawon ta naman ang sitwasyon sa Bacolod. Kung trapiko hang ambalan. Ibaloon ta kung di naman ang siring destinasyon. Sa siring hapon, sa aton siring pagpangalaga. Nami lagaw-lagaw kay way ulan kando hulustuhan lang ang tsimpo.
mabulubog na. Hindi man masyado mapaang. Ayos, ari na si Action Cell Binaldo. Traffic report. Sitwasyon sa Bacolod. Action Cell, mayang hapon. Action, Eric, mayong hapon. Kanami sa hapon kay wala nag-ulan. Abi ko namin sa hapon mo kayo nakahigop ka na sa baw. Ay. Way pa. Wala pa. Tapos sa Karon report pa, Gani. Tsimpuan na. Na. Tapos sa report, garas papa, manay mo pang mapakulokaldo ta para may pursa. Gani na, sana transaction ka na nisa. Wow na transaksyon do piyo ba? Di na inyo ruta karon basta makaswing ko karon. Secret lang. Secret ka na. Secret na. Tiga-tiga santa. No ba? Oo. No, gusto ko na papag sa baw mo. Gusto mo sa bapang? Gana saga, smile Yes, smile sa atin. Gano mall. Gapakyot na sa krusimo. Gapakyot sa. Gapakyot na sa. Lami ano mo, ang dalan, subong daw, hindi ka dyan mo nakabugat ang trapiko actionary. Daw ka namin sa imong picture sa live mo, no? Lami, cellphone mo. Ay, tuwag ka? Ang imo na bago nga cellphone na gamit mo? Oo. Ang naligad ka mga cellphone mo yan, dito yung bag-uhaw? Ano na to yung mga pila nakabuti. Tueg na ganit nag-anniversary na kami ni actionary. Lain ginman gali kong bago ka doon kaklaro isang iya nga picture ho. Salamat. Oo, totoo man. Salamat sa sa picture mo. radio. Namin sa picture mo doon sa live mo ka doon katag bala, hindi ya buron. Namigid kong ka init pag actionary kedo ka klaro-klaro katama. Ti pero bisan pa nga gagulugalom. Bisan gagulugalom siya ho, pero nami igapon ang iya nga picture ho ka tahom. Nami presyo mo. Tiyan mo gina kita mo nami isang imo nga live subong ho. Gani, berte ka klaro, sanag. Kaka nami pa kay way gaulan. Oo, kaluyan. Hindi lang magulan kay para karon ng mga mga night out ng mga kauturan ta. Nandra magabanding sa NGC. Titi kung wala ga ulan niya actionary sa may NGC sa may sagwa. Namin na dira na sa may ground gid wala. May iba sila daga picnic, nandra sila ga banding te kung ulan nun, te medyo masubo-subo kay dinalaga naman sila. So yan si subo actionary daw hindi man gid amo na kabugat ang galom no, ang aton nga kalangitan. Medyo masanag-sanag naman halina sa kagina no. Dinang ruta nyo subong ni Papa Nixon, pwede ka mo subong direksyon nyo? Hari kami sa Dalan, Lacson, kaya gina-checkar namon ang mga drainage ni Bala Actioneric diri sa may Mandalagan. Ongoing sa yapon ng ilang construction kagadira man sa may Carvic Bala. Why man ka-create traffic da? Wala man Actioneric. No? Kaya subong gani makitaan sa gani ng slow to moderate na ang lakat sinisang traffic ko. Pero kung Lunes sa Martes Bala, no? Kaya grabe ka heavy ang lakat sa traffic Actioneric. No? Sa aton nga paglibot direte ang Central Market dira downtown area nagapadayon na sa gihapon no pag-control dira sang bitaw kapulisan na gina-maintain actionary ka no ang daily routine sininilang magapanaway sa mga kagapon gani sa pag-obserbar ta nga kinanglan ini ang adela may price rollback alert. Ati ara na siya kay dason semana manubo man ta gasolina. Alert na daw mo dami sa pamatian ba? Gani man. Dami sa pamatian. Di na niyo route, di na sabong niyo exact location ni Papang. Alam niyo street yan pang Marsars na lanok sa Ramos street na actionary. Para mo sa kamo going to Mandalaga na kamo. Pabalik na actionary going na downtown area. So, kaya alin kami libot sa may alin gid sa Mandalagan sa punta ba sa overpass so ayun actionary antes magpabata. No kay tiligad yun na checkar ko man kay ligad adlaw dagi na kayo patay sarado na da ang overpass. Dati subong kalian na agyan na kaya ligad medyo ma-traffic man ang nakasang traffic ko mabugat man kay tungod nga ongoing ligad ang ila sininga construction no kay may ginakayo sila dra nga parte niya sang overpass actionary. Kung ang overpass pero meron hindi ba agyan subong agyan na? Hindi. Subong agyan actionary. Kabudlay kung kabudlay kay intersection nga daan so kinanglan gid nga ngin sura ng overpass may ginobra sa babaw nagligad
Oo, nagligad action Eric. May may gina-repair sila. Kaga dira sa may ano mismo, antes ka magapasaka, yun ba lang, ang entrada, gina sa overpass. Oo. Laging kayo, na dira sila nagligad. No, Mm. kaga, oo, nagligad. Kaya may may na disgrasya. Wala guro na mulalungan. No, kung Oo. medyo madasig-dasig lang gito nga padalagan, nga may baral na git. Oo. O, nagtaklas pag isa dito. Yang motor. Oo, Te. so, gaulan-ulan pa nga daan, medyo madulong. Pero may sila, may warning device kag may signage man bala. Kaya Hindi lang pa pwede kaya. malagyan. Nga lang, kaya gityapon. Ate, haras-haras mo. Amo na Oo, mga kaya driver, lang kami. amo na mga driver nga haras-haras, why bala kusyon. Gani. So, Oo. dapat, checkar gid kaga mag-obserba, gid permi action Eric. Oo. No, kabudlay, nga, amo na ang matabo. Ang kaya pakadto, gani, ang pakadto norte nyo nga, ang pakadto norte nga direksyon do gutok yung nga dala, no? so far, sa mga hapon action Eric, hindi na gid amo nakagutok. Okay. Oo, slow to na lang moderate ang lakat sa trapiko, no? Mhm. Like kung Lunes, Martes kedo ka heavy kid kaga Gani. bumper to bumper ya generic. Oo. Di asubong oo kalian na diri kanyo sa may Lacson na rin no, lapit na magantis ka magliko sa Capitol bala, no? Medyo Oo. ligwa naman na gani normal na dito lang sa may kada traffic light ang gid si generic, no? Ang slow to moderate pero kung amo na ni nga wala naman na traffic light, sige naman ang gini ang lakat no sa mga salakyan, motorsiklo, kagati, so mga naga-bike ano nga long, gito kayo daw, may aray ba nang gapatunga, hindi, dapat Oo. inner lane, no? Ang mga Walang daan sa proper ang mga gear. naga-bike bala ka naga-motor dapat de pahigat na sila yung mapatunga. Oo, gani. Kaya wala pa sila daan mga helmet, di ba nila, Sa generic, lawayong lang. oo, mga pads nila, kabudlay man na nga, ang iban nga halong, kung ikaw, wala ka gano. Kita naman sila pang nagsan, ano? Mga gakiang-kiang ko naman. Ano naman yung Mga kagyan tao. ano? Mga tumba, padera. Gali ka na kagito ba parador? Oo, tayo Oo. ligat na, wow, mali ko ito sa kagabi. Oo. Sige daw ka, okay lang. Pero ang yung reactionary ko, basta na sawayan, to sa may simbahan, mula ligay ka pang halay. Oo. So far daw sa paglabay ko pila, sunod-sunod gabi, wala naman may kapang halay. O kung wala pa na ubos, ilalago, labhan. Basi nuya mas lagon kay muno ta eh. Gani, ligat to, nagbakal to sa ang gistorya ko to bala. May Oo. dala sa nga tide, powder. Panglaba pa siya guro, liwat. Ay, gali ka. Oo. Hmm. Pero kay Tia Direction Eric, no, medyo naghawan-hawan na dira. Ang problema lang gid is ang mga homeless kung gabi. Kung mo gali pagbalik mo to sa naligay may ginaginabi, ewan na sang may nakapangalay to. Wala na napunpon. Wala na hinalay. Very good. Nuya mas laguro ganyan yung muno to sa syurad juga pa ginimo to di halaya niya ang lagyang katawo ho. Walid gidara sa may sa may gate gid sa katedral nga baral na bala. Putong to sa Kalaw ay tanawon na may bisita to kalaw ay tanawon. Almost half siguro magaliko kadra sa may dalan generic gatos flow. Gani man Oo. gintugtan sa simbahan da sa eskwelahan nga magtulog-tulog da kung gabi. Tipo sila gabi mo madahalayan sa gabi to kalaw ay nagit na ya. Oo, kagati magagabi generic nandoga barong-barong nanda sila. Damo Gani. lang sa ila. Oo, nga naga-create sila sa ila nga tulugan. Galing kay maluoy ka na lang gid sa ila. Kay wala man sang proper gid bala nga tulugan kaga puluyan ini ang mga homeless gid action Eric, no? Mm. So pero amo lang na i-obserbar lang gid hindi na lang gid pag-imuol kay kung gapi naman na sila pangalay action Eric. Yeah. Pag adlaw naman no iponpono naman na nila. Oh, So- mas lain na gid kun adlaw. Oo, gani. Na demando, wala man na di, flea market. Wala akong baligyan, kayukay. Oo, gani. Nagapin ng halay. Oo. Oo, Sa di, subong location, subong din nakamusubong do do damo ang salakyan da. Ari na sa may, nga, street ka ni Pang. Kaya, sa lapit sa imong, nga baligyan di. Galas dito kung GNG. Oo, lapit na sa GNG. Ay, mahapit kami na naman. Apit ka mo da. Pwede ka mo da pangapin, papang. Charge sa purok ah. Try sa purok. Oo Tapos purok batik ka. Okay pa man, makaya pa. Wow, kaya pa. Lain na to. Sabi na sang tinula ni parisan sa ginamos. Lain ang plano ni Papang Guro karon. Ha? Lain ang plano ni Papang.
Mang kaldo saya. Takaldo, tapang ah. Kaldo. Oh, ara ka nga ni Shirley to, lapit to man ang kamuda. Gani, lapit naman na. Karon ko makaana, magtulotawhay, wala action ere. Gani. Oo. Pero daw wala chance wala na ko daw may galugal o pero hindi man damo lipis no. Hindi. Oo. Doka ano lang, sad lang sa gamay. Hindi siya super sad. Sad gamay. Grabe ba? Wala na si James. Why? Day off ya? Day off ya gali. Enjoy ang day off ah. Daw mayo tong iya nga kaon gabi. Sa bakal mo nga tuloy. Sir daw matuloy gining ligaya tas na ko ti walo ko na kay ga pa kangdana ga pa taas dugo dana. Oh, importante kaon gid ah. Importante kaon ah. Importante ka kaon. Adjust lang ah. So far action Eric, no? Subang nga hapon, kaluyan action Eric, ano nga wala man sa nga dalagkuan gid nga hitabo diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Di makitaan taman diri sa may pakita ko lang sa may lagon ni Balao, no? Damo ga enjoy mga katura nato, naga-jogging. So buong damo ga jogging da? Damo ga jogging da? Yes, action Eric, naga-jogging sa may playground yung mga kabataan nga nagahalampang, no? Na naga-TikTok. Sari-sari yung mga buluhato, no? Nga ginabuhat sa subong diri sa may South Road, nandiyo sa may Capitol, Lagon, Action Eric. Nakantay, amatamat na ba nagaplastar ini ang mga food truck? No, kagang diri lang gid galing sa may kilid na namin na di plastaran, no? Kung magapulo pa huway, diri sila kay medyo handong na di, so damo man naka-parking, no? Yung dahiliran ng mga salakyan. Damo ka jogging da? Oo. Damo naga-jogging sila sa may sulod sila isang Lagon, Action Eric, kaya namin tiyempo mo, no? So, ang gwardya, mara na stricto lang sa gihapon nung mag-enter ka dito may Capitol Lagon nung mag-suksok ka git. Oo. Dali ka na utod ang linya ni aksyon na seminar do. Ara sa subong sa Capitol Lagon daw namin ang Lagon subong kay ti wala ulan, may damo ga dulog ang jogging da, may makabataan nga naga-swing da sa children's playground, no? Sa may Capitol Lagon. Action service come back. Oo, Action Eric, no? Sa nasanggit ko na dito sa may Capitol Lagon kay paliko na kita diri sa may dalan nga Tislao, no? Ang mga kauturan nato ga-enjoy din, no? Samtang naga family bonding sila temprano, pati ang mga food cart naman sa North Road Capitol nagamat-amat naman sila plastar kasi sila medyo madamo-damo ang customer subong, no? Kaya Saturday night ang daan Action Eric, no? Kaga kaluyan no, tani hindi lang mag-ulan, no? Tudo kay para ang mga gusto makagwa-guwa man siyang mapaway. Kaya budlay man maglagaw, inom nga nagaulan. Gani, may atop man Sabagay, may atop man Ano ko siya magpuli kayo, may kaslakyan daw budlay gid. No? Oo, may atop man sila ko, no? Sino? Ang mga malagaw, wala kung gaulan. Sabagay, sa vlog. Dala lang payong. Gani. No? So, oo. Tanawang tadi akong nagana kay ligad ang di ba nagtawag traffic light. Naga-bisyo-bisyo na deligad mo. Subong ya? Patay subong. Patay naman subong. Ay, ano naman nga kapatay-patay? Basi kon kuan, basi may diferensya na. Ha? Basi may diferensya. Gani, nag-brown out naman sa pere-pere gani okay base wala ka rin magsinapola yung mga salakyan. Pero mayo magkami traffic enforcer mga liwa. Oo, ay gimutangan na gid gani Action Eric kay napatay ang peras ang traffic light, no? Peras ang kagabi ito paglabay na namo ni Action ninyo sa may dalan Harnais Araneta nga manogliko na kami gulpe man napatay ang traffic light pero temprano pa to Action Eric. Nakay kalaban kis atag alas 10 ya gandar pananda mo kaga diri man no. Amala na i-check na nila, no? Kung ano ang problema, bakit palang masolusyonan man na Action Eric. Kaga, so far Action Eric, no? Amo ina ang sa paglibot-libot ng aton nga patrol, no? Nga maobserbaran naton subong niya sa may bugos nga area o kung sa may syudad sa Bacolod, nga malinong naman, no? Kaga matawhay subong niya nga adlaw Action Eric. Daway ko kita, pulis nga nagapatrola sa libot-libot nyo sa inyo live video. Kagina Action Eric, pag labay namon sa may station 2, no, nagapatrol ini sila. Kagati kaginang Villamonte, amo man.
Ganikin na, ano lang siguro, nalain guro nga area ang ilang nga ginapatrolyahan bala. So wala na gano, wala nagsumalangay guro. Wala na Plaza gano, na kamo? nagasugataay. Plaza na ka mo area? Ari na kami sa may Bacolod City Public Plaza, actually. Ah, okay. No? Damo man, no? Damo man tao. May nakita ko tawhay mo na sandalan sa kuan no, plaza. Yes, taway-tawhay na actually. Oo. Ay, ang mga karente gani, diri sa Lami. ligat ang Nami sang picture mo sang kuan no, sang kuha mo sang kamera sa kuan no, sa langit no. Oo. Oo, Ang nami ng gagalong, kuwagin. kuha gido. Ini kong nagainit pag ilaw. Oo, nami sang Nami, ginatanawon. nami sang kuha sang kamera mo, dagi mo kung mahal ang kamera mo nga taga 50,000 ah. Grabe. Oh, wala igid yan. Do ang tanan do kuha igid blaw. Dami, git man na. Oo, amo na nga halal. Salamat, Balikat kita. mo na halalungan mo lang. Oo, hindi git pwede Oo. malikat-likatan. Korek kay mahal ya. Gani. Thank you, git sa ARB. RB. ARB. Oo. ARB, oo. Tiara So, na do. parte- Ang plaza do tayo lang ka parking sa palibot ano? Oo, actually, Eric, dito tayo na lang. Kay, kung ano, palang gani daw, hindi di allowed. But actually, Eric, nga parking, may mga, na gani, may no parking na nga sign. No? Gani? Ilabi na kong ara sa pedestrian, but actually, Eric, no, dapat kina-mention dyan man sa nga ton nga mga kauturan, nga mga driver, Oo. no, nga kung pedestrian, hindi kina pwede parkingan. Nan. Kaga, Magid. yung iba na ara, yun actually, Eric, nga, Sa lawayon. Diri bala, oo, gina-post ang iba sa Facebook tungod nga pedestrian na gid pala na hindi na pwede no kay talabukan ina sa nga tao no, kung Oo. magtabok sa dalan. So Right. it's unknown how good no. So far, diri sa may downtown area no, slow to moderate man ang lakas sa nga traffic generic no sa sining hapon. Kaga diri normal na yo. Dito na sa may Araneta, actually, Eric, no, kung makita nato na dito yo, kaya daw medyo madamo-damogin man ang salakyan, mas low to moderate yun. Pero diri sa may palibot na sa Bacolod City Public Plaza, normal naman ang lakat siniya sa traffic ko, actually, Eric, kaya mga motor na nag-parking, medyo madamo-damogin. Kasubong ang pag-obserbar diri Ay, todo. sa patro. Sa din nga kuha sa plaza na yung lang damo motor mo Sabi ko, paano parking na no. pang impound? Ano naman? Damo ang motor to nga parking no. Oo, damo. Aksyonerik, ay ari sa Laguro sa bungo, sa may plaza, kaya daw medyo madamo-damo kita nga ton nga mga kauturan, no, nagalingaw-lingaw ban, may naga-chest, ligad may nagapang manicure, panadi, kagati ang nasambit, kublaligad na ugan, kubalang aring sa parte, diri aksyonerik ko, mga baligyaan, kaya pinigad ari gini sila sa may tunga, no, sa bonggin pahigad-igad na ini sila sang sitiligan, mana aksyonerik, no, Okay. para hindi man budlay bala sa mga nagrabay-labay o kan hindi sabad. Kaya kabudlay man nga ara sila sa tong sandalan no para maplastari kay hindi man garot at tanawon wala ang sitwasyon o kan ang sistema adriya sa may plaza. So amo na diri sa buong action Eric ini ang sitwasyon no sa may Bacolod City Public Plaza na makita nato na perti na katindo, katawhay, na ari di sila ligad. Kay ligad na ring mga ma'am, may hapon. Yan, nagligad, mamang inyong pues, ma'am, daw arik. Wala. Wala. Ito ba rin nakita magkakalasan? Gin sa ilo, kami ka ng tigad. Oo, kanan sa lagi ka mo, ma'am. Nasa doon, namigin pang sheet ka mo dali mo. Itong nagligad, mga sinana. Okay, nagligad rin sa sana. Oo, hindi ka mo niguro. Kasi wala pa kasi meeting, mga bodybuilder. Pero dari kinatagtan ng kamadurihan ng magaligya. Okay. Tandaan kami, regular ito ni Ba't ni Kulis ka lang nabiling sa tunga. Sa tunga. Pag may gapang mo ang tayo, manday. Oo. Yes, ako, pigado, manday mo, katingog mo ng tao nga mo. Sa ninyo, mga internet. Pigado, bisan, dahil, wala dito, sinuwa ko ganito ng manikero, amo na nung sila kabilog. Sa dari sa mga baligaan. Duwa lang kayo sa kabilog na bakal. Pigado. Sabi ko, Eric. Yes. Oo, kahit ito nagdama-damo-damo, nandun sila ang gabarigya, akong nami, pues, mo, tayo medyo dibuinas, kung ito, si ma'am ko kaigat, kagigad, kami matunghan mo. Hindi kami magdan sa sayo, kasi sinadaya kayo, sila, kami pigado, dito yun. Dari kami sa gitna. Puro daan baligyan, kita ng talibot. Oo. Medyo may ina ang income, no? So, kaya pangalan. Arlene,
Nanay Arlene, no? Kaya na din ano na action Eric makalipas sa tumakbo na pwede subongin sa gadigad mo. Kaya nabilin ko mga manicures na lang sa mga nagapang masahe, mga nagalingaw-lingaw sa ilad ang agdama na sila na yan. Nagawali harapan na Das Plaza. Okay. Ang gawali bla. Alita ng sigad, wala kang gidman kami na tagbong din. Oo. May nagawa ni Wally, Panadrik. Kung kung action Eric, pero kung matagadlaw, no, sa pagalibot, sa mapon, wala na din sila. Kung ano lang kung kisara man sila sa may Old City Hall wala. Okay. Kisara man sila. Pero subong, no? At iya man action Eric, si subong ang diri sa may Bacolod City Public Plaza na medyo madamo-damo gidman ang Sige. mga kultura natin ari diri subong kasi so far wala pa siyang problema good nga naglintag ya na diri sa bugos na sila sa Bacolod Action Eric. Action Eric? Yes, go ahead. Okay na ta? Okay na. Yes, Action Eric, lagi tayo diri sa may Bacolod City Public Plaza. Observation report nagikan sa patrol initi Action Jill Minardo. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kina Action Cell, Minado reporting live dala sa Bacolod City Public Plaza. Ang harapan ng mga nagubulog-liga daga ginagmaya. Bulig-bulig income dagang makabuhi-buhi man sa matagadlaw nilang kakitang lanon. Importante, plastar sa gusto ang hindi nila maglapaw sa koret. Action Radio Philippines na tayo alas 5:35 pagbalik sa inyo panatuntunan. Report na gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Radyo. Pabalik diri sa ito babalagad. Ngayong hapon nila kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales and family. Maman kay Engineer Arthur Norman Didra sa may Puente Villa sa Division sa Barangay Takuling. Kay Jenny Solgon and family. Kay classmate ko dira Romel Pagsubiron, mayong hapon dira kag mayo lang pag-monitor diri sa inyo palatuntunan. Check tanang ma-report na gikan sa to sini nga mapatrol ayon at reporters. Update ka mabalita unahon ta. Report na Aksyon Eden Amoso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Eden, mayong hapon. Aksyon Eric naglambot sa 136,000 pesos na balon. Person Cebu ang nagkuha sa duha ka persona matapos ng bypass operations ng Victoria's PNP kaina sang kaagahon Agosto 6 sa Barangay 5 Syudad sang Victorias. Pero kay Victoria's Chief of Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, ining mga nagkalarag pa ng Eric ang pusanday George Trecho, 42 anyos, subject sa operasyon, kag Michael Sombero, 36, tanan residente sang nasambit nga syudad. Suno kay Fajardo, ila pa ginahibalo kundi inagakuha sang supply si Tresyo nga suno kay Fajardo, iyaga na supply sa syudad sang Victorias. Nakuha sa duwa ang 14 tanan kahit seal transparent plastic sachet pangina sa person Cebu kag iban pa na drug paraphernalia. Sa balitalin sa patrol ang ka-action nyo, Action Eden Amoso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Radyo. Salamat kinaksyon Eden Amoso. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby sa report na Action Art ay hupon. May hapon dira kay Migot JP Ahina,
kag kay Auzo Joy Kenneth. Naga-monitor sa atong sinipawalagad si paring Kinano Sagaya sa Tokyo, Japan da may hapon gid. Si Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sa Minalbagan, ka-monitor gid siling ni Barky Try. Archie Baez mayong hapon gid. Inday Blasa mayong hapon mata sa imo. Kay Juani Mel, Elizabeth Gamala mayong hapon sa kay Selbet Yap sa handumanan sign on to sign off. Melvin Piñafel, Abraham Sala Ortega, kay SB member Ding Dong Guzman Severino sa San Enrique, sa kay GBL Luntayaw, ara man si GBL Luntayaw, Ray Flores Baryoga, sa DSB, maulanon ko nga panahon da. Manny Loquias. Great niya lang sinong Roger Hingoyon. Kag si Irene, ka-monitor gid. Manjo Arnejo, sa kay Abraham Sala Ortega, sang Riyadh Kingdom, Saudi Arabia. Ana Sinoro, kay GBL Lontayaw, happy anniversary Energy Fans Club. Dira sa Chicken Alley, ara sila da. Si Erlinda Perez kag Carmela Lakbanes, Andres Perez ang Purok Taytay, Barangay Mabini Valladolid, ginatamyaw kamo ni Vergara Hieronimo. Kay Tita Bibig Severino may hapon, kay Lorena Magbanwa, kay Cecil Bibik. Ara kuno sila sa kampo nila ga monitor. Mary Joy Victorino Flores Makawili da. Sa Talisay ara man siya. John Dicina sa Kabugwason. Way mabtan aksyon radyo sa tani kuno kwan. Kopkyupon. Evelyn Ipomuseno sa Taguig ara sa City. Kay Karen Miraflor, kay Inday Owen Colmenares ara man siya ho. Milili Oligo sang Vanis Cafe, Leonelo Bornales biyahe taxi halong lang daw kagamay lang pagmonitor dira. Sakay ni Minsa Rokis da ara man siya. Sakay Frank Mati, kay Mercy Flores, Mary Joy Victorino Flores Makawili, Mamaya Mary kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carolan, ka monitor gidra no. Si Mary Joy Victorino Flores Makawili. Rocher Polhenso Susana da may hapon, John Dicina, ka-monitor gino. Aral sa noy? Ari na sa Action Art tayo po, report sa New Government Center. Action Art may hapon. May hapon, Action Eric, nagpalabot na sa request ang karon incoming Executive Assistant kag Cluster Head sang CDRNMO nga si Sir Aaron Bais agot sa dugang nga mga personnel o kun team nga luyag niya ma-add-on dira sa mga personnel sa declogging operation nga i-assign dira sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Bangon nga magluwas nga nag-umpisa na ang ilang trabaho karon nga magpanghawan o kun magpanglimpyo sa mga waterways kag drainage sa palibot sa Bacolod. Ang tawo ni Action Eric is composed lamang sang 8-man team o kung 8 lamang kabilog nga mga individual nga nagapanghawan sa mga drainage system kag waterways. Kay siling diri ni Sir Aaron Bais, siling niya tiyang laing sinikay ang mga tao ko mag-duty alas 8 tubtob alas 2 ang hapon. Why na sang reliebo o kung nagabulos ni sa ila, bangon kay kapoy na, luwas nga kapoy na, di ang ila hard work nga trabaho, dapat kiman nga maguntat na, kiman nga palang atol ng lawas nila mo, kay iban nagasuluhot pa, sorry sa nagakaon, siya ti sa imbon, naling iba nilang ginakatuan. Kaya silang ni Sir Bais, nagaraom siya nga paagi sa City or City Administrator's Office ngayon na sugilan nun mapalabot ini kay Mayor Albi Benitez kang maaktuhan man ang iya request. Siyaring palayag ni incoming Executive Assistant kag CDRMO
Cluster Head Aaron Baez. Amo ginaangin tugon gid ni Mayor Zamon nga i-maintain gid anay ang aton waterways while nagaplano pa sang medium term kag long term nga plans for flooding. May ara ko 8-man team nga muna siya ang naga-carry out sang sina nga order. Ginuna namon anay ang mga public market. Nakaabot naman kami bisan diri sa Alihis, Sumag, sa Magdalagan. Base sa mga reports nagligad to nga kundi into may baha nga areas, ginatanaw nila na ang kuan ang mga aton nga mga drainage. Naga-plaster ko to sa nagad nga pag-meeting namon with the city ad. Nangabay ko nga ang amon niya nga tao sa declogging is only 8. 8 man na sila tapos ang duty na nila is 8 o'clock to 2 o'clock sa hapon. So gin-explain ko sa ila why. So Eric, sang palayag ni Sir Aaron Baez ang incoming Executive Assistant kag Cluster Head sang CDRRI mo. Aksyon na tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Salamat kit aksyonar tayo pon gikan sa New Government Center. Nagapon nila kay Bibing Balasabas sa Riyadh, Saudi Arabia. Nasinoro mayang hapon sa mga reporters ng ERB halong lang. Joe Art Mandagit Tones mayang hapon. Marilo Baron kay Noel Magbanwa Lagos. Paring kino sa guys ang Tokyo, Japan, haragid sa Glio ka monitor gid. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family dara sa barangay Mina, syudad sang Sipalay. Mailan dara nga pag-monitor. Balik kita, dugangan ta ang aton nga mga importante pahibalo. Ang Starlight Ferries, nagabiyahe Bacolod. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nag... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of... Do karami pa iratsada karagada chimpo ko. Alang-alang na. Ang inyo palatutunan Action Report after edition Sabado presentation. Liwat ini magatakop. Balik naman ini sa Lunes. Sa kay MGS Candido Hildorida may hapon. Kay Sara Reyes. Dala sila Carlotag monitor gid sila diri sa inyo sininga palatuntunan. Kay Dino Alec da. Kay Migo ta Dino Alec monitor manglio. Salamat gid sa inyo. Ang iban pa nga mga balita, mga issue lokal, national. Pantayan nyo sa pagpangalaga sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Mga balita gikan sa New Government Center, Kapitolyo Provincial kag sa Negros Occidental Provincial Police Office. Opo diri sa mga patrol unit reporters in action na palakad karon nga hapon. Aksyon ni Dinamoso, Aksyon Artayopon, Zel Minardo, back to back sa itong kapiloto, Aksyon Papang, Nixon Tahom. Opo diri sa itong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa itong IT expert, Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masunod nga palatuntunan, Action Balita Evening Edition o pod kay Action Day La Salazar. Magasunod sa diligid lamang, madugay.
Sa ngalan ni Aksyon Jan Diaz, ang inyong regular angkorman sa silinga palatuntunan, talos lang kita diri temporaryo, pero kita karon 9:30 to 11 Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbano, nagkasiling salamat gid sa inyo silinga pagpamati. Happy weekend! Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Ako po si Dr. Man.